Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapangunak nga balita ka, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Aksyon Balita Evening Edition. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karong adlaw Sabado, Desyembre 5, 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Aksyon Balita Evening Edition. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. 94 ka mga badyaw gikan sa syudad sang Victorias ginpapuri na sa Hulo-Sulu-Subong adlaw. Menor de edad nga lalaki patay matapos nalumos sa suba sa barangay Singkang Airport syudad sa Bacolod. Sa balita national, proposed 2022 national budget sang Pilipinas ginalantaw nga magdangat sa masobra 5 trilyon pesos. Senador Bongo ginhangkat si Duque Galvez nga magpauna bakuna bato COVID-19. Sa balita international, mga mall sa Rio de Janeiro, Brazil magabukas ang 24 oras para malikawan ang pagdinaguso sang tao karon nga Christmas. Sa sports balita, NBA gin-suspend ang pagpatigayon sang marijuana test sa mga players. Kag sa ato nga showbiz balita, Andrea Brillantes ginhingadlan nga most famous local celebrity sang TikTok. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ilang bagyo man nagdumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio natin at DZRH. And good evening, lasay siya na ang aton sining oras sa subong Saturday night, no? And this time, i-check naton ang nagkalalaan nga social media platforms ang DYEZ para abi-abihon ang mga netizens nga naka-tune in tonight online. By the way, mabatian kita sa www.actionradiobacolod.com.ph. Pwede makabisita sa Aksyon Radio Bacolod YouTube channel and of course, aton sining Facebook Live ang Aksyon Radio Bacolod. And this time, ginatang miyawta lang sa good evening si Ibab Zram Alarbaruta, Brazil. Yung gabi from Manila to Bacolod. Si Sir Alex Monteza nga nakatune in naman tonight sa aton sininga pagpangalagad. Action Dale, good evening from Kabangkalan. More power and God bless. JM Asdilio Banaag. Madamo nga salamat. Bayong gabi from La Carlota City, si Icanes Nathaniel Del Monte. Sige, mayong gabi dira sa inyo. And present naman sa aton sining evening newscast si Ma'am Zet Alunan nga watching live dito sa Hong Kong. Si Ma'am Ramona Azero, syempre from Barangay 35. Good evening, Action Dale, watching live from Barangay 35. And si Sir Alex Monteza, ubusan na ang mga badyaw pangdala sa Mindanao. Sige. And si Ma'am Emma Alcuela Kilstrom, hindi ko makita mayo. No? Good evening, Action Dale, watching live from Sweden. Wow, sige, salamat. And si Sir Bia Jonathan, nga nakatune in naman tonight sa aton sininga pagpangalagad.
And from Victor to Gaf, Actiondale, great lang dra sa may SM, Talabahan, mga Marshall family, Aguilar, Endoma, kag Tugaf family. Sige, salamat. Good evening dira sa inyo. And si Ma'am Jean o si Sir. Good evening, Actiondale. Monitor lang dira sa area sang Singapore. Bao, grabe, Sir Alex Monteza, new look na na-notice na gid ang aton sining bagong haircut. Thank you so much, Sir Alex Monteza. And padayon lang sa pag-comment down sa inyong mga greetings sa aton sining comment section sang Facebook Live. And after sa mga local news, tingnan natin nga makabalik diri sa aton nga pangalagad online sa pag-recognize sa mga netizens nga naka-tune in sa aton ng news and public affairs program. Madaming nga salamat. Standby para sa mga balita lokal. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, radyo natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Aksyon Balita, Evening Edition. Lasay sa 12 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Gain papauli na sang lokal nga gobyerno sang syudad sang Victorias Negros Occidental ang 94 ka mga badyaw sa hulu-sulukay na sang aga Sabado. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, gain pahag ni City Administrator Dinyo Acuña, malapit na sa 3 ka tuig nga nagatender sila syudad ang mga badyaw, nagapangayo-kayo kag nagabaligya sang accessories. Suno kay Acuña, mga badyaw ang libre nga ginpasakay sa Saros bus kag 8 ka mga van. Sila ang ginatagan man sang pagkaon kag pocket money kag nagbiyahe padulong sa may syudad sang Dumaguete Negros Oriental. Suno kay Acuña, nakigangot man ang Victoria sa gobyerno provincial sang Sulu pag kay Governor Abdu Sakurtan. Payag pa ni Acuña ang gobyerno sang Sulu amo ang magadesisyon kung dapat i-quarantine ang mga badyaw pag-abot sila nga lugar. Nagligad nga daw nagpositibo sa COVID-19 ang tribal leader sa mga badyaw sa may syudad sang Sagay kag subong naka-isolate sa quarantine facility sang syudad. Naglinapta naman ang mga badyaw sa nagkalinlaing nga lugar sa Pilipinas bangod sa nagaluntad nga konflikto sa rehiyon sa tunga sang revolutionary Muslim groups sa kag gobyerno. Ang aton DSWD nagpadaga 3,000 pesos nga pocket money sa ila, covered man ang meals nila, kagasta ang plate nila. Pag nagpadaga man ang aton syudad sang aton mga staff halin sa CDRMO nga amo ang magatoy-toy sa ila hasta dito sa Dumaguete. Nabatian si City Administrator Dino Acuña sang Victoria City. Samtang ginatugin na sang local ITF sa pamunuan sa Emergency Operations Center kon EOC sang syudad sa Bacolod ng paghimos sang pagtuon angot sa posibilidad nga pagpahanugot sa mga kabataan nga makasulod sa mga mall kaupod sa ilang mga ginikanan.
Ining pagklaro ni IATF Chairman Vice Mayor Elcidio Familiaran angot sa press release nga nagwa gikan sa talatapan sang Tiglikom sang DILG. Suro sa Vice Alcalde apisar sang statement kay ginpagwa sang DILG Secretary Eduardo Anyo, ginatugyan sini sa gihapon sa tagsa ka mga LG yung paghimo sang nagakaigo nga desisyon. Suno kay Familiaran, hulato nila anay ang anuman nga desisyon kag rekomendasyon sang EOC antes man nga magbalay sang nagakaigo nga ordinansa ang konseho sang syudad sang Bacolod. So, kita dres Bacolod, patulaan na siguro anay action art sa EOC. Ang aton sa bunga data nga ginakaptan na ang aton regional hospital nagpagwa na gani sang specialist nga isla na magbaton sa nila sa Petya. Nabatian si Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran na sa dugang pang balita lokal ging kumpirmar ni Bacolod Congressman Greg Sataya nga na-download na sang Dole National ang lokasyon nga pondo para sa tulong nga panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o kung tupad nga programa. Suno sa kongresista ini nga development ang resulta man sa ginhimo nga pag-follow up sa talatapan sa mga ahensya tinalikdan nga mga inadlaw. Suno kay Gasataya ini nga programa ang nagatuyo nga mabuligan ang mga pumuluyo sa tagsa ka mga barangay nga nawadaan sang trabaho bangod man sa epekto sang COVID-19 kag ini gindisenyo sa cash for work nga pamaagi. Suno kay Gasataya yara na sa 80% sa mga barangay sa Bacolod ang tigayon na nga naka-avail sa mga programa nga nag-umpisa pa sa tung bulan sang Hunyo. Ging klaro man sing kongresista nga ginatugyan na sang dole sa tagsa ka mga opisyales sang barangay ang pagdeterminar sang kwalipikado nga benepisyaryo. Ang aton naging himo sinagin facilitate naton, nag-request kita sina with dole sa central office and then gin-download diri for Bacolod City and then gin-check naton kami may ibang na barangays nga hindi pa liquidated bala, meaning previous years may mga dole pa sila nga wala nila liquidate. Nabatyan si Bacolod Congressman Greg Gasataya. Patay ang 11 anyos nga lalaki matapos ginalumos sa subang sakop sang Puroka Neptune Barangay Singang Airport Syudad sang Bacolod mga takna alas 3 kinasang hapon Sabado nga adlaw. Again pahayag ni Police Station 8 Commander Police Captain John Ray Batadlan naghagaray ang biktima kag mga abyan sini nga magpaligo sa suba. Pagpahayag ni Batadlan nagahampang ang mga kaupdanan sang biktima sang hinali na lang ining nga nagsalom. Natingala ang mga kaupdanan sini nga wala na makabuto ang biktima kag gilayon man nga nagpangar sang bulig. Ang lawas sang menor de edad ang nakuha sa madalom nga bahin sang suba. Ginhingagaw nga gindala sa may Corazon Oxin Montelibano Memorial Regional Hospital ang biktima apang gindeklarar nga patay sang attending physician. Sa katapusan nga balita lokal, gin-lockdown ang Bago City Hospital matapos nga na-expose sa mga hospital personnel sa OB patient gikan sa Banwa sang Pulupandan. Ang pasyente nagkato sa hospital kahapon nga adlaw Desyembre 4 nga mayara sang negative nga swab result. Pero ang repeat swab test sige napatigan sang Philippine Red Cross sa pasyente ang nag-positibo sa COVID-19. Ang hospital services ang magabalik sa Desyembre 7. Ini ang ginanunsyo man pagi sa The City Bridge Facebook page o panang Bago City newsletter. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 6:17 DTX 500 capsule mga ka-aksyon na hindi gid maglipat nga And we are back diri sa atong sining pangalaga the online mga ka-aksyon na and I am happy because more than 40 ang atong sining Facebook live viewers karon nga Saturday night. So madamo gid nga salamat sa pag-upod ninyo sa ako na sang nagbasa kita sa mga headlines sa tubtub nga natapos naton basa ang mga balita lokal for today Sabado nga adlaw. Good evening lang kay Amy Esmeralda Dolido. Good evening Action Dale. Madamo gid nga salamat. And
Si Ma'am Jean o si Sir dito sa area sang Singapore, nakamonitor naman. Si Homa Lumena, ginagyan lang ko. Okay, si Ma'am Homa Lumena. Sige, good evening nga. Hindi lang magsunggod. Kaya nga aton sining nga mata may diferensya. Wala kita subong nag-suksok sa aton sining nga eyeglasses. So, good evening na dira kay Homa Lumena. Kagpilaba ka mga Energy Funds Club members nga naka-tune in tonight. Sa aton sining nga pangalagad, si Ma'am Emma Andrea Panglumutan Abelio. Good evening, schoolmate Dale. Yes, friend ni Early Gaduyon. Sige, good evening kay Ma'am Emma Andrea Paglumutan Abelio. Salamat gida, naka-tune in siya tonight, nakahapit sa Facebook Live. Si Virgie Olpinda, good evening Action Dale, keep safe ha, and God bless you always. Ikaw man, Mama Virgie Olpinda, salamat gida. And of course, Ma'am Yvonne Boucher, pinaka-consistent ring supporters ng DYEZ, kaya gina-share agad ang mga public affairs programs ng DYEZ. Madamo gid nga salamat. No? Sige. And sa mga ka-aksyon nato na nga kung ma-miss out naton ang mga greetings ninyo, pasensya na in advance. Pero ginatay tagay nga mabasa one by one ang inyo sining mga greetings if may kita sang enough time, no? So kay Luanes Nathaniel Del Monte, mayong gabi from La Carlota, ay na-mention ko na niya siya earlier. And syempre, gina-invite naton ang mga luyag mag-support sa DYEZ, sa mga avid listeners sang Aksyon Radio Bacolod, nga mangin kabahin sang Energy Funds Club. Ang ining nga club, ang ginatukod or gin-establish para mag-suporta no, sa mga news team sang DYEZ and sang company. No? So madamo ganyan salamat kung sino man ang sa likod sa sining Energy Funds Club, kaya amat-amat nga nagadamo nga itong sining mga members. So i-type nyo lang since tag sa mga Facebook account ang Energy Funds Club, kay i-accommodate, kay i-welcome gid ka mo no, sa atong sining mga official, kay may kita sa GC, group chat, and more no, para maka-update man ining mga listeners naton sa mga news team, kag sa madamo gid nga salamat sa pag-support. So i-type niyo lang ang Energy Funds Club, madamo gid nga salamat. And gina-invite ka man gali mga Facebook Live viewers naton, kung may mga YouTube channel ka mo dira, may mga Gmail account ka mo, subscribe man kami or subscribe ka mo sa YouTube channel ko. Visit nyo danaya kung manamian ka mo ti click that subscribe button and bell button. It's John Dale Salazar. I-type nyo lang John Dale Salazar. Magwa na siya dason sa channel. And of course, ang Aksyon Radio Bacolod nga YouTube channel man, hindi man magkalipat, no? Sige, salamat gida. And si Sir Erwin Gonzalez, good evening. Monitor lang ko. Salamat gida, Sir Erwin Gonzalez. Saluat, YouTube channel John Dale Salazar. Search lang kay ma-appear na siya dayon, no? So, aran na kita sa 980 plus nga subscribers. Madamo gida nga salamat. Standby kita mga ka-aksyon para sa mga balita nasyonal. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Evening Edition. Action Radio Philippines, Standard Time lasay sa 23, kakaron sa detalye na sang balita nasyonal. Ginalantaw nga magadangat sa 5.024 trillion pesos ang proposed budget sang Pilipinas sa year 2022. Inisunod man sa Development Budget Coordination Committee akong DBCC, kasunod nga ginapaabot sang economic managers nga makabangon ang gross domestic product o kon GDP sang tubtob 10% sa mga tuig. Sa laging handa briefing ginpahag ni Budget Secretary Wendell Avisado, ang nga pondo ang mas mataas ang 11.5% kung ikumpara sa 2021 proposed budget. Sa naibaluan,
Ngayar sa 4.506 trillion pesos ang proposed sa 2021 budget sang Pilipinas. Samtang ginatunan sa Task Force Against Corruption ang pagdapitay sa mga prosecutors ng DOJ kag auditors ng Commission on Audit o COA nga himuon nga resident ombudsman sa corruption-prone agencies bilang tikang sang gobyerno nga mapauntat ang korupsyon sa mga hensya sang gobyerno. Suno kay Justice Secretary Manalo Guevara, ginaprubahan na sang TFAC ang pila ka mga guidelines kag parameters para sa pag-evaluate kapag usisa sa mga reklamo angot sa korupsyon. Dugang pasining nga ginkasugkan man sa mga membro nga mag-deploy sang independent resident ombudsman sa mga hensya sang gobyerno nga masamig na reklamo bangod ginaligara may mga irregularidad kag korupsyon. Sa piyak na bahin, ginabi-abi naman sang DOJ kag COA ang plano nga pagdapitize sang ila personnel. Sa iban nga balita national, nagpanumpas na Deputy Speakers Aurelio Dong Gonzales Jr. kag Johnny Pimentel bilang bagong mga officers ng PDP laban na. Ang duwa ka mga mamalidha ang nagpanumpas sa tubangan ni PDP laban President Senador Manny Pacquiao. Si Gonzales ang ginapoint bilang Vice President sa Luzon, samtang si Pimentel naman ang ginhingadlan nga Regional President sa Caraga. Nagpangabay si Pacquiao si mga kaupod sa partido nga pakigbatuan ang tanan nga sayas ang korupsyon. Sadtong Miyerkules nga daw sang nagpungko si Pacquiao bilang presidente sang partido, samtang si Speaker Alan Velasco naman ang Executive Vice President. Si Presidente Rodrigo Duterte ang chair sang PDP laban. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 25 Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sang balita international, sports ag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. Mga balita nga una. And we are back diri sa atong sining nga pagpangalagad online mga ka-action na last and final batch sa mga greetings nga ginapadala sa comment section sang atong sining nga Facebook Live. It's DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Good evening Action Dale, watching live from Mansilingan. Salamat gid si Liberty Beniten Obaldo, no? Mayong gabi dira sa inyo si Ma'am Liberty Beniten Obaldo. So madamo gid nga salamat. So far daw siya lang ang bag-o nga nag-comment sa aton sining pagpangalagad karon nga Saturday night. Okay, sige And sa liwat ginaagda nato no ang mga luyag mag-support sa DYEZ, mangin kabahin sang Energy Funds Club, no? I-search niyo lang sa tag sa mga Facebook account. Bagod ba dira sang public group, no? So it's a private group rather, no? It's Energy Funds Club kay i-approve lang kamo sang mga officers dira Energy Funds Club ang grupo nga naga-support sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. So madamo gid nga salamat for joining me karon nga Saturday night sa pag-atag kag pagdulong sa inyo sang mga balita mga ka-aksyon, and standby lang dira kay Bera Pita Balita International Sports kag Entertainment. Madamo gid nga salamat, standby halong kamo. Swimming lang gini or honors ng iban? Sa darayo. Ah. Masila tanan di puro, masila may mga honors na. So pa sila? Nanay na. Nanay na, may ija. Wala pa siya nabuksan. Buksi lang. Ari sa likod. Iyo, may cellphone kami. Ari. Nawi. Ari pa. Ito nga. Ginapasalamatan kung gid ang tanan-tanan nga katapos ang Aksyon Radio kag ang nag-offer sang sini nga promo sa ERP. Kay para sa ila nga tigayon ang amon mga nasolusyonan gid ang amon problema sa amon bata. So
Kag madamo nga salamat sa inyo tanan-tanan, labi na gid sa mahal nga Dios, ngin tandog gid ang amon na problema. Good like mayo lang gani kay upod kami sa pakaisa ko bala sa boarding house namo na gisakop gud nila ko sang pagkaon mo natin makapian-pian di mayo hindi gid mayo kami budlayan. Oo. Allowance mo lang yun na yun wala ka man niya reklamo, wala ka man niya ano nga 300 pesos, iba niya timiara gid sila ina. Wala man kay ano ging gusto ko nga digto ko bala mas kila kay amo to ang namian ko mas school. Ano mo lang i-endure lang kay sa dason ma-pay out kinatanan nga Ano ginang pinakagusto mo mangin ka sa uli? Mangin teacher gid science teacher ang ginang gusto. Science gid ang favorite mga subject. Subo nga modular class kamusta ka mo? Musta ka? Nang okay man lang. Nang una-una yung first 2 weeks bala nang amugin na nang dumabala amugin lang ka-unfair gid sa sitwasyon. Pero sing nagdugay naman naka-adapt ka na kag nakabaton mo na yung mga sitwasyon. Amo na nang okay naman nang naka-adapt ka na sa situation ti nang mayo na gid ang nang hindi ka nagawa mag-struggle gid na. Sa inyo nga part nga daw wala iya mayo nga cellphone, mag-sense ng anong kabudlay, anong budlay gid, anong sitwasyon man? Nang kabudlay kay mabalaan mo gid lang nga nga do ka unfair bala sang amo ni nga sistema nga ang education nang hindi nabala nang do may barrier bala ang maka lang gid ang may ara lang gid resources nang dason nang maanan mo nga ang iban mga classmate kay hindi sa mga discussion ikaw ya hindi dason answer ka lang module nga wala ka lang ikabalo kung paano anseran na. So that leads you nga nabalaan mong ARB 4 pace. Paano mo nabalaan? Nang nabatian ko sa radyo gid nang October. Basta nagsulat ko din pagkagabi dason nagin nabalang ko danay ni Leona nga nasulat pa lang hindi ako tanay kinawiya ko yan kuya ko sa mga amo na bala silingin sa akon nang sige na ba na ng opportunity na amo to nagsulat ko dayon dason nang si gabi ko pa to gisulat kay mas nami ba kung gabi kay ikaw lang isa wala makaano na dason na mo na nangingita ko sa mayong picture. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa. Lasay sa 31 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye nasang Balita International. Umpisa sa Sabado nga adlaw o konsubong magabukas na sang 24 oras sa mga shopping malls sa Rio de Janeiro sa Brazil. Karon nga Christmas season para malikawan ang pagdinaguso sa mga tawo kag malikawan man ang second wave sang COVID-19 pandemic. Ini ang tikang sang otoridad matapos ang rekomendasyon sa mga scientist nga nagaduso sang bago nga restrictions sa Brazilian city. Ang Brazil ang ikaduwa sa may pinakadamong nga death toll sa pandemic nga may kapina 175,000 ang napatay sunod sa United States. Masobra sa 23,000 ang patay ang na-record sa Rio State. Subong nga semana sang ginaprubahan man sang Rio City Council sa Scientific Committee ang rekomendasyon nga pagsira sang bar kag pagpanubos ang oras sa pag-operate sa mga restaurant. Aksyon Balita Evening Edition. Sa sports balita, hindi na madayon ang plano ng NBA nga magparigan sang random test sa mga players para sa marijuana sa 2020-2021 season. Suno kay league spokesman Mike Bass, ini ang agreement sa Players Association bangod man sa wala ginapabot nga COVID-19 pandemic. Gin-suspend man sang NBA ang testing sa NBA bubble malapit sa Orlando matapos ang pag-restart sang season. Sa itong March 2019 nga interview kay Commissioner Adam Silver, posible lainon na sang NBA ang pulisa sa marijuana testing nga may $25,000 nga penalidad para sa ikaduwa nga positive test matapos man ang suspension sang 3 o kon mas madamo pa nga bayolasyon. Aksyon Balita Evening Edition. Kag sa naman nga showbiz balita, ginhingadlan si Andrea Brillantes bilang most famous local celebrity sa TikTok karon nga 2020.
Kahapon nga daw Biyernes ang ginpagawa sa social media site ang TikTok 100 o kung na listahan sa mga most followed creators kag viral trends tinalikdan nga 12 ka bulan. Si Andrea nga may 8.7 million followers. Sunod sa iya si Sanya Lopez kag Vice Ganda. Ikaapat naman si Sofia Pablo kag ikalima si Jody Santa Maria. Nakasulod man sa top 10 sa Neymar Salvador, Maymay Entrata, Elia Cruz, Heart Evangelista kag Kailin Alcantara. Si Nayana Guerrero naman ang nanguna bilang Filipino TikTok Star of 2020 nga mayroon sang 16.2 million followers. Aksyon Balita Evening Edition. Action Radio Philippines, Standard Time na 6:34. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Desyembre 5, tuig 2020. Sa luwad ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon